ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kang mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron
Suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sa Tagoy, ang iba nga naga-swimming trunk, naga-bukol sa tubang. Pero gimuyaw, lagid mo. Dinapal talang karon matan. Oy, Shelby na. Ari mangali ka mo. Uy! Matan! Kadyutay sa kalibutan, no? Ano abi kayong ibandera? Sunod-sunuran. Hoy, Buklan! Sino ang napabatian mo? Uy! Ara ka na gali barikuson. Hindi ikaw ang ginapabati-batian ko Ang matuod sa makita ko kamo nga nagapadulong, ang dumdum ko tabungos ang nakita ko. Sang masugata ko kamo, ang dumdum ko kawayan, kay wala gid sang bukol. Hala! Hoy, barikuson, nasuya ka lang. Anong suyaan ko sa imo, Buklan? Kung ang ipabugal mo ang lawas mo nga daw sa amarguso nga dunot, diri na lang ako sa akon lawas nga medyo labas pa. Abaw! Dali na! Maligo na ta, Dali na, Oh, sa Tagoy, maligo man ta? Mayo pa. Puro pilo sa akon sa barikuson. Babaw. Mataan tanawa Nagkatun na siya sa tubig, naglusong na siya. Uy, do sa balyina siya. About si Alvina. Kanami gali maglangoy kay Tio Tagoy, no? Ha! Langoy nga. Inido. Si Buklan ang nagalangoy kaya sa kawayan nga ginaanod. Ay, matakas tadi huling Iba si balakon malatnan kita Buklan. Kung magtakas tati kundi, pierdi ka ni Tio Tagoy? Uy, tuod mo? Ate, hindi ko magtakas Tubtob nga hindi magtakas si Buklan. Kakurog-kurog ka si Tagoy. Matan. Lain ang pamatsag ko. Lain. Daw ginahilanat ako. Ano abe kayo, wala ka magtakas mo? Nagabihan ka dito sa paulom sa dagat. Kaga mo man si barikuson. Kung hindi ko magsala,
Pulmonyahon kagin sinityo tagoy mo. Dali. Banyo si Kulana kay katugnaw ged. Lana, gid. Basi kon maglupad ka. Hindi. Do sa trangkasohon ako huling. Ano abi kikadugag isang imo pahulom sa dagat, chay? Wala kang magtakas kung wala magabi. Ugi ang animal nga buklan. Siya gid ang may sala. Siya gid. Pero wala ko iya mag-isol sa iya. Wala ko iya magtakas kung wala man siya magtakas. Huling. Natugnawan ko. Abi, hatagi ko bulong. Class, ang aton leksyon subong, amo ang religion. Sinong makasugid sa akon? Kung sinong nagtuga sa aton? Ikaw, Pedro. Ako, ma'am. Gintuga kita sa Ginoo. Very good, Pedro. 1 point ka. Class, sa diin naman kita maghalin. Ikaw naman, Filimon. Kwan, ma'am? Nagaling kita sa amo, ma'am. Filimon, ang ginhalinan sang tao ang ginahambalanta. Hindi ang ginhalinan sang imo angkan. Kulapo, bakliman ko sang braay. Wala nagid ko bra bala mo. Anong size mo, ha? Gamita lang ang kamot mo ah. Gamiton ko ang kamot ko? Oo. Abi ang kamot mo, kaibutang ko sa dughan ko. Pareho sinibalaho. Oh, nan, pisila kung ano kadako. Abe, ate okay na. Natandaan ko na kung ano kadako. Ati maayo na, kay husto gid kung magbakal ka sang bra. Kinanglan gid nga hindi ako malipat sang kadakuon sang branga baklon ko. Gagin pabakal sa ako ni Ika. 5 gid katudlong gigamit ko para masakam ko kung ano gid kadako.
Arin ako sa balaligyaan sang mga bra. Ato may babae yo. Pamangkuton ko na kung tagpila ang bra. Miss, mabakal ko gani isang bra ay? Ano kadako? Kuan miss, nalipat ako. Man sa pagkuha ko sang size, tudlo lang gigamit ko kung ano eh. Pero nalipat ako kung ano gid nga size. Pero, daw parehas man kadako sang dugan sang asawa mo sa dughan ko? Ambot lang. Abi, takson ta. Uy! Inkuo mo ang dugan ko? Tabang! Rape! Uy! Naano ka kulapo? Nga kadamo sang bukol mo? Ginbakol ako sang... Ginbaklan ko sang bra. Ano? Uti, di na ang bra? Wala ko gani kabakal kay nalipat ko sang takos mo. Ano? Kamot mo lang gitong gingamit mo sa pagtakos. Kay kamot ko man ang gingamit ko sa pagplitis sa jeep. May maayo ako nga balita, kag malain nga balita sa imo, Dolfo. Ang maayo lang nga balita ang unaha uray. Ang maayo nga balita, nagabusong ang imo asawa nga si Loida. Oy, ti maayo eh. Ang malain lang nga balita kay baog ka. Hala, si Rimar ining nagapanampo ay Anay ka, kagdo kasubo sa iya haw? Abe, kay palapitan ko siya. Oy Rimar, naano ka? Nga daw kasubo sa imo haw? Ginbrikan ko sa ngakon miga uray. Hindi siya satisfied sa imo batuta? Abo satisfied. Hindi uray Uti, nga man gali. Kay na, may nagkuhit sa ako likod. Abi ko anay kung ang ako nubya. Ti kay lalaki ako. Ginkuhit ko man Uti, anong natabo? Ti pagkuhit ko, hindi gali nubya ko. Ti nasalaan ako nga manyak. Ti nag-abot ang ako nubya. Abis ang ako nubya kung nagaluib ko sa iya. Kani nakipag-break sa sakon. Ay sa kagago sa imo gali Rimar no. Tani, ginsigurado mo nga kuhit mo amo ang imo nubya. Ay dira ka na gani. Kagago gid sa imo
Kay na pa ako nakatulog-pangod. Nga nagahimutad gid sa ako ng lalaki nga ini, ho. Wala pa huway ang pasiplat niya sa akon. Dughan. Kung matabo, hindi gid ako masiro sa adlaw nga ini mo. Mo-pa-charming pa gid ako, Para nga makita niya ang duha ka mansanas ni Iba. Di man, nagdako pa gid ang iya mga mata. Daw flashlight nga, bag-o lang ang battery. Ara, nagtindog siya. Ay, salamat. Hindi gid siya makaantos. Hi. Hello. What can I do for you? Mamangkot lang ako. Ano ina? Hindi ka lang makig, Mamangkot lang ko. Sure. Kanami isang dughan mo? Matuod balay na? Natural hindi piki, wala daya, wala ritoki. Wow! Kaswerte si mo. Kabalo ka, Amo na nang madugay ko nga ginapantasya. Ay, sa saan pa ko yan makaangkon sina nga doghan man. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash sa Radio Bombo! This is Liza Mommy Eva for Birch. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sabang nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup, kag ang luto Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga na mga tagpalamati, sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad, nagdumugay si Emilia kag Vivian, bangod wala mabalik ni Emilia ang singsing ni Vivian nga ginhulam niya kag ginprinda. Kag wala naman siya sang ibaligya nga gamit, bangod na baligya ko na tanan. Diri sini nga bahin mapadayon ang katapusan ko nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Ano ang ginawayan ninyo ni Vivian, Emilia? Gusto niya nga ibalik ko ng singsing din prinda ko eh. Di, wala pa ako sang igawad sa singsing nga ato. Gani, ginpatasan ko na lang sa away eh. Amo gali? Abinay, tipunang aton mga malahalon nga gamit kay baligya ta. Naubos ko na ang mga gamit naton nga malahalon baligya. Wala abis ang gatas ang bata mo mo. Ano pa, ginbaligya ko na. Inang bilin nga TV, wala ko ina mabaligya. Kaya ti may diferensya ina mo. Hindi magtukar kung hindi pagpulpugon. Ote, maano na lang kita sine? Mangita ko sa gidiya nga makakwarta. Basi kung makadaog na ako sang dako sa isabong kung makataya ko. Uy, si Miga ingkar mainang nagapakadto diri ho. Nagalukdo siya sang karton nga dako. Tawgon ko bala siya. Miga! Anong ginatuson mo nga ina? Oy! Miga! Labada! Uy!
Nagapanglabada ka naman? Ay, oo. Wala na kami abi nagabaton sa kwarta halin sa kay Ilsa nga bata ko. At nagaobra bala sa Hong Kong, haw? Managpauli na gani siya. Kay ang iya ama, kapintas kuno kaayo. Kag wala siya ginapakaon kung makasala siya. Ay, amo gali? Oo, miga. Maayo lang gani. Kay nakakita ako sang mag-asawa nga maobrahan nga wala sang bata. Kag mahapos lang ako trabaho Kay duha man lang sila yang ginalabadahan ko mo. Wala sila sang bata, haw? Ay nga, haw? Tigulang na sila? Hindi pa man biga, Pero may diferensya ang bana. Gani nga hindi sila makabata. Gani, nagapangita sila sang medyo maayok bala nga bata, haw? Ay, amo gali? Oo, miga. Si Mr. kag Mrs. Rosario ang ilangalan. Sus, kayo mo lang sa ila mo. Ate, miga, sige ha. Mauna na ako sa imo. Ate, oo, miga. Ay, ato na siya. Nagapangita ako nung mag-asawa sang maayop nga bata. Uy, gabi nga hindi ako makikita sa ila. Ay, mamangkot ako kung diin sila nag-aistar, Ay, husto, amoy ng buhaton ko. Maayong adlaw. Mayong adlaw man. May kinahanglan ka? Ay, may kinahanglan matuod ako. Pero medyo sekreto lang ini. Ate, magsulod ka. Ay, oo. Ay, magpungko ka, anay. Salamat. Ay, ano ka rin kinahanglan mo? Kag sino ngalan mo? Ako si Bernarda. Dito na ako nag-aistar sa punta, ho. Ano galing kinahanglan mo sa akon? Kwan. Mabakal ka bata? Ha? Ako? Mabakal sang bata? Oo. Amo inang ginsiling ko. Nga ahaw. Nagabaligya ka bala sang bata? Ay, hindi akon bata ang ibaligya ko. Iya sang bata ko, Apo kong ginabaligya ko. Ay, amo gali? Nga nga ibaligya mo, haw? Ay, kwan. Ay, hindi na abi kami makasarang magsagod sa bata. Gani na isipan namon nga ibaligya na lang ini. Ay, ano na ang bata? Isa ka lalaki. Kag nagapanuigon pa lang siya sang 7 ka bulan. Ay, baby pagid gali? Oo. Kung gusto ka, bakla na lang si Tuto, pero matuod gid pala nga nagabaligya ka sang bata? Oo. Wala man abi sa isagod ang anak ko sa iya mo. Man, ginpamataan man lang siya. Amo gali? Anong dagway sang bata? Gwapo siya nga bata. Kag medyo mistiso. Basta maluyagan mo gid siya, Kung baklon ko abi ang bata, pilang baligya ninyo sa iya? 30,000. 30,000? Oo. O ti ano, mabakal ka? Hambalon ko aneng bana ko, Kung magpasugot siya, magbalik ka lang dire. Ate, sige. Mabalik lang ako. Ate, oo, Ay, grabe ba? Doon nagabaligya lang siya sang ido, Pero kung matuod nga nagabaligya siya sang bata, pasi kung kahigayon na ini, nga makaangkon kami ni Isko sang bata. Ay, hambalon ko siya karon,
Nakapiyo ka, Joy, nga ibaligyan niyang bata ka to? Basi kung kinawatan man ato? Ay ambot man gani Pero mamangkot lang ako Kag kung matuod ang ginasiling niya nga nagabaligya sa sang bata, sugot ka man bala nga baklon ang bata? Barato lang, 30,000? Ate, okay ano ang bata, Lalaki ko no, kagagwapo man ko no. Ate, sige, sugot ako. Pero kinahanglan dalon na hindi diring bata para makita naton. Putson ko sang maayo sa lampin si Toto. Kagdalon siya sa mag-asawa nga gusto nga magbakal sa iya. Ay, kabay pa nga magustuhan ng nilang bata nga ini. Kabay pa tani. Ginputos ko sa lampin ang bata, kagindala sa mag-asawa nga gusto nga magbakal sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Ma'am Joy, ari ng bata nagakatulog siya. Ari kuha Abe, kuha ang iya nga tabon sa ulo, be? Oo. Ara, Hala, kagwapo gali sa iya, no? Oo. Gwapong apo ko nga iniya. Kag nagahibi lang siya kung gutom siya. Uti, diin ang bana mo. Isko! Isko! Ari na sila! Amo na ini siya? Oo, amo na ini siya. Kag tanawa balang bata, Amo ning bata nga ginabaligya niya. Abay patanawa ko. Uy. Ote, anong masiling mo? Gwapo sa matuod. Barato lang ini siya. Man, ginadalian namon nga mabakal dayon mo. Ato sige, baklo namon siya. Joy, bayari siya. Ate, oo Pagkatapos nga mabakal namon siya, hindi na ako maluyag nga magkadto ka pa diri Sino ganing ngalan mo? Bernarda. Nang? Aring bayad, Bibi. Bahala na kamo sa iya, ha? Ate, sige. Salamat, kid. Wala sang anuman. Sige, balakat na ako. Sige. Ato na siya. 30,000 lang ang bata nga ini, no? May anak na kita. May Amo anak na tuod. kita, Isko. Pero abi mo, wala ko sang salig sa tigulang nga to. Sa hindi siya masaligan. Bahala na siya, Pero Isko, may anak na gid kita, ya. Dos hindi ako makapati nga may anak na kita. May anak na kita, Isko. Joy, may naisipan ako nga plano. Ano nga plano? Masaylo kita sang ilistaran? Oo. Masaylo kita sa iban nga banwa. Man hindi ako maluyag nga matultulan kita sang babae nga ato basi kung magbalik-balik bala sa diri. Nga ahaw? Basta lang Managapati ako nga may plano siya nga buhaton. Gani kinahanglan nga mahalin kita diri. Mahalin kita sa lugar nga ini. Kag karon mismo nga gabi. Anong siling mo, Nay? Ginbaligya mo si Toto? Oo. May mag-asawa nga wala sang bata. Kaginbaka nila si Toto sang itanyag ko sa ila. Ano? Ginbaligya mo, Gid? Oo, Isa pa, do sa mabuang ka man sa pagpangita sang mautangan. Gani nga ang bata na lang ang ginbaligya ko. Ote, pilang ginbaligya mo? 30,000 30,000 lang?
Itanigin 50,000 mo na lang. Ay, sus, mabalibad ba ito sila kung ginpamahalan ko? Kani, okay na na. Okay na inang kantidad nga ina. Aring kwarta, Ay, salamat. Bisan paano, nakakwarta kita. Pero nay, kung magdaog ako sa isabong, bawiun na to ng bata ko sa ginbaligyan mo, ha? Ay, naa pa! Madamo ka pa sa mahimo nga bata, Emilia. Mali ko, base ko nagabusong ka naman. Nakita ko nga daan nga permi ka lang nagasukay. Ay, ambot Kita mo na? Piho nga nagabusong ka naman. Galing nga hindi na pagkabalaki si Tuto Maayo ang kahimtangan niya dito sa mag-asawa nga ato. Masarangan nila nga buhion si Tuto. Nay! Ayaw ba, Nay? Nagdaog ako sa manok kagintayan ko. Nagdaog ko, Nay! Uy, matuod, anak? Oo, Nay. Nakadaog ko. Kagdubling daog ko mo. Ay, amo na ni. Amo na ning pagdaog ko sa isabong, Nay. Amo na ni. Pumakabayad na kita sa aton mga utang. Kabaka pamakal na kita sa aton mga gamit, Nay. Ay, abaw! Dibinas gid ang bili ni Tuto, no? Dibinas gid! Bayarin ako, Emilia. Bati ko. Nakadaog ka man sa isabong. Kajutay nga daog, Babay ilang balabyan. Kibasi kung makadaog ko liwat. Gawaron ko nang ginprinda ko nga singsing mo, Nakahibalo bala ako nga kadako sang daog mo. Kay man, kadamo sang kwarta nga gintaya mo. Sino nagsiling? Ang iloy mo Nahubog siya. Kag nagatikal siya dito sa ilimnan. Kay man, ginbaligya niya kuno ang bata mo. Kani nga nakakwarta ka mo. Ano? Hindi ka na magbutig Basta ibalik lang sa ako nagsingsing ko Para nga maayo lang ta. Nugay na bibyan Nabayaran ko ng utang ko sa imo, no? Patas na to. Ano nga patas man? Nalipat ka nga nag-inaway kita nga duwa? Ginaway mo ko? Tago ho? Nakita mo ning kinarusan sa nawong ko? Kag amo man sa nawong ko? Bayari lang nga daan ang utang mo Manugpago. Napatasan ko na to sa away. Miga Bernarda, maisugid ako sa imo. Ano ina, amiga, Inkar? Ang akon bala amo kag ama, wala na. Ha? Wala na? Ay, nga aman. Ambot Basta, siyang magkanto ako sa ila para nga magpanglaba, wala na sila. Siling sang isa ka babae, naglakat ko na sila sa iban nga lugar. Uy, amo gali? Kanugon? Wala na ako sang obra. Nga nga naghalin sila dayon mo. Nakahibalo ako kung nga naghalin sila dayon. Ginpalagyo nila si Tuto. Bangod na hadlok sila gabawion ko. Man wala sila sang bata mo. Hindi ko na lang inipag-isugid kay Emilia. Tutal, nagabusog naman siya. Kung matabo, may inog baligya naman ako. Magsunod ka! Bay, duha ka lalaki? Mga pulis man ini? Ikaw bala si Bernarda Olong-Olong? Kuhan, ako matuod. Nay? Ano ni? Ba? Mga pulis man na? Ay, abot man gani Ikaw bala si Emilia Olong-Olong? Oo,
Nga aman? Anong kinahanglan ninyo? Ginadakop ka namon sa sala nga pagbaligya sa bata. Ano? Ako nagbaligya sang bata? Ay kagadakpon mo ko. Anong labot di ko nibaligya ko yung bata ko? Kaya ako man to bata? Amoged! May nahimo ka mo nga sala. Gani mag-upod ka sa amon, mes. Ay, anay ka. Hindi ako yung nagbaligya sang bata ko, kundi nga ako ni Loy. Ay, kisugo mo man ko mo! Kuna mo sina. Duha ka mo nga amon dalon sa presinto. Dali, magsakay ka mo sa amon patrol car. Ay, wala ka mo sang pamatuod na nagbaligya kami sang bata. May akusasyon sa inyo. Kag ang tagreklamo, amo si Vivian Rosario. Si Vivian? Tong animal? Ang wala sang huya nga babae? Dali na ka mo. Emilia, ano ni man? Ambot? Ginakusar kami ni Vivian. Subong, may anak naman si Emilia, isa ka babae. Napriso si Emilia sang 3 ka bulan, gani na dudla siya, kag amo man ako. Subong, wala na ang isabong, gani wala na nagataya si Emilia. Hasta diri na lang ang akong pagsaysay, ang tagpasakop, tawga lang kay Bernarda. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sa kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid kakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial Jail. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunahan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o konsintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kon pagdugo sang ilong, panit o kon baba, kag pagsuka o kon paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so
Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, bangod isahanon na ako sa room, naisipan ko nga magwa kang magpahangin-hangin sa higad sang baybay. May nakita ako nga babae kag lalaki nga nagahambalanay sa likod sang palma. Kag amo na lang ang akon kakibot, nasilyok kali ang kahambal sang amo nga babae. Nasakitan kid ako sa ginhambal sang babae, nga isa lang gali ako katoy para kalyok. Sa pagpadayon ko pagid. Na ako sa bara. Atong bartender, mangayo ako sang alak sa iya. Hatagi gani ako sang best drink. Inang mahubog ako dayon. Yes, ma'am. Are you sure, ma'am? Yes. Sang makita ko nga nagapakadto sa lugar nga ako natindugan si Elena, ginsenyasan ko ang lalaki. Kaginsugo ko siya nga magpakuno-kuno nga silok. Kinpatindog ko siya nga nagatalikod kay Elena. Medyo madulom sa likod sang palma. Ganito pulo pareho lang sila sang panglawason ni Lok. Kag eksakto kid nga nagpalapit si Elena sang maghambal ako. Naghambal ako nga, I miss you, sweetie. I miss you so much. How about dito kita karon sa akon room? Pak! Award-winning gid ko sa ginpuhat ko nga to. Nakita ko kung paano nakibot si Elena. Kaya nalipay gid ako. Pero, nagalaom ka pa ba lang makuha mo liwat si Lok? Nagalaom ka pa? Kag pagtanaw ko sa iya liwat, nagapalayo na si Elena. Nagtindog ako, kaginbayaran ang lalaki nga nagpakuno-kuno kay Lok. Okay, tapos ng obligasyon mo. Karon, ari ang bayad mo, kag hindi ka na magpakita paliwat. Yes, ma'am. Play dirty, Elena. You can never outwin me.
Dua ka oras ng pagulat ko diri kay Elena. Apag wala pa siya makabalik. Mahal man niya ako o kung hindi. Isugid ko na lang ang matuod na nabatsyagan ko sa iya. Kas? Ikaw lang isa diri? Din si Elena? Ato sa kwarto. Kas, tell me. Sala ko ba kung isugid ko matuod kay Elena? Kung amo, Kas, akoon mo ng kamatuoran nga ginahigugma mo siya? Yes, Kas. Kas, kay balo ka na, Gid. Kaya gusto ko lang nga malipay ka. Kung diin ka malipay, suportaran ta ka. Salamat, Gid, Tol. Sige, babalik na ako sa kwarto namon. Sige, Kas, Wala sa diri sa kwarto, ha? Di ba na sa magkatuman? Magwa ako diri liwat. Ba, may party gali diri? Apa nagapati ako nga wala diri si Elena? Shake, baby, shake! Wow! Ba, parang nasaot na babae nga ina? Si Elena, ina. Nagasaot siya? Kag hindi lang basta nagasaot, kundi dirty dancing pa. Katuan ko siya. Pagyan ninyo ako. Let's go, Elena. No! Buhay ako! Buhay ako! Mahalin kita diri sa bunggid. Buhay na sa Meg! Hindi na sa makukwat si Buha! Palayo siya, Meg. Kung hindi ka gusto nga utton ko, liog mo. Ate, okay. Man, I hate you! Dali na. Buhay ako! Buhay ako, Luka! Iputang ako! Ari kita diri sa baybayon. Kapag kapaumpaw sa imong hangin diri. Ano ba na natabo sa imo? Paano abi ko may malaing na natabo sa imo dito? Paano kung ginbastos ka sa mga tao dito? Kag ikaw pa ang maakig? Bastuson nila ako? Sa kadamol sang nawong kong kainilyok, wala na sang epekto sa akon kung sakiton man nila ako. Tell me, something wrong? Wala lang. Nagapakagaga lang ako. Kani-ari, nasakitan ako. Sugiri ako, Elena. Ano ba ang problema? Fine. Mahal ko ikaw, Luke. Mahal nga mahal. Inabalang gusto mo nga mabatian? Nagdaog ka. Pero hindi ka magpalibog. Mahalin ako. Pwede mo na nga buhaton ang tanan nga gusto mo. Mag-upod ka mo sang bre mo. Elena? Luke, buhi ako ha. Hindi ko ikaw pagpasugtan nga magpalayo paniwat sa akon, Elena. Ano? Elena, matuod kinahigugma ko ikaw. Amo inang matuod. Hindi ako pagkaksalyok. Butigon ka. Amo inang matuod. Ginahigugma ko ikaw, Elena. Makabatas ka pa sa paghambal sina sa akon, Luke. Kaina lang. Naghalukay ka mo ni Bre. Kagkaroon, ari ka. Masiling ka. Ginahigugma mo ako?
Butigon kalyok. Nakipaghalukay kay Bri? Kaina, nakita ko kamo nga duha nga nagahalukay. Nakita ko kamo Apag imposible ina, imposible ina. Ato ako kay na sa kwarto ko. Kag isa pa, wala man ako maghihibalo nga ari gali diri si Bri. Gani hindi matuod ang ginahambal mo gina. Nga nagpakighalok ako sa iya. Hindi ko sa girlfriend, Elena. Hindi mo siya girlfriend? Hindi ako nagpakighalukay sa iya kaina. Kag maka-girlfriend lang ko kung sabton mo ako. Ano? Kagang sabton ko ikaw. Bagod kinahigugma mo ako. Kag kinahigugma ko man ikaw. Daw nahawasan ako sa akon kahulogbon sa mabatian ko ang ginhambal ni Lyok sa akon nga ginahigugma niya ako. Sa pagpadayon ko pagid. Baw salamat kay nakabalik ka na diri Elena. Manawag karon si mami mo kuno sa imo kay nakabalik ka na. Oo, Tita Magning. Nakahibala ko sina... Tita? Nakita ko nga bago naman ang pintas ng balay sang kasilingan naton. Ay, oo. Kag bago naman ang tag-iya sang amo nga balay. Ano? Ginbaligyan naman ang balay nga ina? Oo. Kag bago naman ang aton kaingod. Daw sang san-o lang. Sang mag-abot kami ng day mami halin sa iba nga pungsod. Nagdali-dali ako sa pagkadto tira. Sino ka? Si Elena. Ara bala si Louie? Ha? Ay, wala sang Louie diri. Pero, nakahibalo ako nga diri siya nag-a-star. Ano yaya? Ay, day, ginapangita niya si Louie. Wala sang Louie diri. Isirang gate yaya. Kag magbalik ka na sa sulod. Louie, nagsiling ka. Nahulaton mo ako. Siling mo, hulaton mo ako. Apang diin ka. Sa diin ka, Louie. Hala, nagulan. Siling mo, dongan kita nga maligo sa ulan. Pero, naangagit payaan mo ako. Perme na ako mabilin nga nag-aisahan ng Louie. Naagin payaan mo ako. Naa pala nga nagabalik pirmi sa akon panamduman ang natabo nga ato. Karon pa nga maayo ng relasyon namon ni Lok. Kag masami mga nagabalik sa akon kasipan si Louie. Kag madumduman ko pirmi. Ang masadya nga tion sa mga lamaharon pa kami. Apang nahibalaan ko. Mahal ko si Louie. Kag nagasalig ako sang tanang naging pangako niya sa akon. Kag si Lok. Buhaton man bala niyang ginhimo ni Louie. Buhaton man bala niya.
kuntani ako sa imo. Kag kuntani, sabton mo ako sa matuod. Ano bala, inay? Sino si Bri? Sa banta ko, hindi na nato paghambara ng butang ngayon. Maluyag na ako nga makahibalo. Kag kun nga akig siya sa akon. Siyang kabangdanan ko nga nagpalayo kami sa subdivision nga sadto. Ginaistara namon. Anong natabo? Classmate ko siya sa isa ka university. Kag mabuot siya. Isa siya kaabyan. Ginabuligan niya ako sa akong mga leksyon. Bangod maalam si Bri. Apang may nasatuman ako sa iya. Kag siya babae nga nagapalapit sa akon. Kag naging possessive siya. Gani nagpalayo ako sa iya. Sadto, nagaling kami sa isa ka university. Ginpamangkot niya ako kung nga ang hindi ko siya mahigugma. Galing sugiran ko siya nga may ginahigugma na ako. Kag nagahulat sa akon, ginsugid ko man nga ikaw ang babae nga ina. Kag wala ko pagsaliging gidbuhat niya. Ginagaw niya sa ako ng manibela. Akig siya katama. Nagasinggitan. Nga maayo pa ko no. Nga mapatay ako sang mapustlan ko sang iban nga babae. Oo, te. Anong natabo? Ginagaw niya sa ako ng manibela. Gani nakabunggo kami sa poste. Nakaangkon ako sa madamo nga pilas. Ang ako na bong, madamo man sang pilas. Kag si Bri, nakaangkon man sa madamo nga bali. Diyos ko. Oo, te. Anong natabo? Madugay ako nga nagtiner sa ospital. Kag salamat naman sa plastic surgeon nga to. Nga ripayo sa ako na bong. Nga madamo sang pilas tungod sa aksidente nga to. Kagamo man ang rason ko nga ang wala mo ako makilala. Sa nga nga nagbungguan ay nga itong sa laki nga duwa. Medyo naglain sang duty ang nabung ko. Medyo nagwapo pa kita ko. Lyok, hindi ka maglahog, ha? Kag si Bre, ano natabo sa iya? Well, tatlo man sa kaburan sa ospital. Kaga nag-ayo man ang mga bali niya. Ang malai lang, kaya nagpamahog pa mga ginikanan niya. Ngaya ako sar ako. Tugod-hubog ko na ako sa tugation. Gani, pati ang anak nila, naumid pa. Nakik si Papa. Kaga agad nga hindi na maglawig ang gamo. Nagsaylo kami sa residensya sa ibang nga lugar. Kag nagsaylo man ako sa ibang nga eskwelahan. Apamisan paano, nagpangita ako sa paagi nga magkahibalo kong sa diin ka, Elena. Ginulat ko nga magbalik ka, Elena. Kagang matuod, hungod ko nga ginbungkuan ang salakyan mo. Agad nga makahambal ko ikaw. Kaginlikom ko man. Tungod hindi man ako maluyag nga makahibalo si Bri kung sa diin ako. Tungod ka padayon sa paghanting sa akon. Kag hindi ako maluyag nga maumid ka pa sa natabo nga ato. Si Mark ang nagsugod sa akon sang tanan. Si Bri, isa ka mental case. Apang gilikom nila ang matuod nga may sesyon siya sa psychiatrist. Lyok, kung tani, ginsugid po ina sa akon. Na ikaw kag si Louie, isa lang. Karon, nakahangop na ako. Kung nga tagsa nga makita ko ikaw, nagabalik sa akon kaisipan si Louie. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakahibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Naga-promote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhi